Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karong adlaw Lunes, Marso 28, tuig 2022. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Negros Occidental, ginpainan sang 67.1 million pesos sang DSWD sa pagpatuman sang programa. Kapin 1 ka milyon ginkawat sa isa ka gasolinahan. Sa balita national, COMELEC hindi magpatigayon sang one-on-one presidential debate. Marijuana top choice na sa mga drug users. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa DC size kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. 67.1 million pesos ang ginpain nga pondo sang DSWD para sa Negros Occidental sa idalom sang Resiliency Program, Climate Change, Adaptation and Mitigation Disaster Risk Reduction Program. Sunog ang Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, nagpakigangot na sa gobyerno provincial ang team sang DSWD agud planuhan ang paglansar sang siningang programa. Ginpahayag sini nga programa ang may kapin 17,000 ka mga qualified beneficiaries sa probinsya nga pagasweldohan sandigman sa ginhatag sa ilang trabaho. Sa idalom sang siningang programa, paghatagan sang trabaho ang beneficiaryo sa sulod sang pulo ka adlaw.
Pila sa mga trabaho amo improvement sa mga drainage canals, irrigation, slope protection kag tree planting nga makabenepisyo sa komunidad kag makabulig man sa epekto sang climate change kag disaster risk reduction. May nagabot ng ganit diri nga isa ka grupo nga halin sa DSWD sa resiliency sila nga program sa DSWD. May 17,000 kabilog nga mga recipients ang do 10-day naman nga mga work, no? Baydan gid sila do parehas ang tupad sang dole. Ang tingog ni Provincial Administrator Diaz. Magapadayon sa gihapon ang implementasyon sa mga programa kag serbisyo sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD sa Western Visayas bisan pa nga may election period. Ini matapos sa aprobahan sa Commission on Election ang petisyon sa DSWD para sa exemption sa ila routine kag normal expenses sa prohibition may kang tanan sa pag-release, disbursement o kon expenditure sa public funds sandig sa COMELEC Resolution number 10747. Suno kay Regional Director Maria Evelyn Macapobre, padayon nga magabaton sang bulig halin sa ilahensya ang mga Ilonggos bisan pa nga may election ban. Pila sa mga major programs nga sakop sang resolusyon amo ang Pantawid Pamilya nga Pilipino Program, Sustainable Livelihood Program, Kapit Bisig Laban sa Kahirapan Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services, Inclusive and Sustainable Peace o na programs for the insurgents or rebels, and Protective Services. Sa iban nga balita lokal, kapinisa ka milyon ka pesos nga kwarta ang gingkawat sa isa ka gasolinahan sa may barangay Alihis sa siyudad sang Bacolod ginasang kagahon na Marso 28. Ginpahayag ni Police Captain or Commander Police Captain Elmer Bonilla nga nakitaan sing sa ka-in-house nga empleyado nga naguba na ang cabinet kag vault sa sulod sang opisina sang gasolinahan pagbalik sini sa trabaho matapos magpanyapon na. Ginkuha man sang mga kawatan ang benta sang gasolinahan umalin sang Biyernes tubtob Domingo nga adlaw nga malapit 1 milyon ka pesos sa ginpahayag sang hepe nga nakita sa CCTV footage ang 4 ka mga lalaki nga nagsulod sa opisina kagamo ang nagkuha sang kwarta. Ginkompirmar ni Bonilla nga nakilala ng mga suspect kag ginapreparan ang kaso nga ipasaka batok sa ila. Inside job ang nalatang nga motibo sa pagpangawat. Ginhungod sa Action Radio Bacolod nga tago ng ngalan sa sang gasolinahan base man sa hinyo sang kapulisan bangod nga nagapadayon pang hot pursuit operation. Sa iba nga balita lokal, temporaryo ay gasaylo ang mga market vendors sa Burgos Public Market sa Daniel Ramos kag Burgos Street samtang ginapaydalom sa rehabilitasyon ang merkado. Ginpahayag na Executive Assistant Ernesto Pinida ang cluster head on market na maglamang sa gininspeksyon ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia kaupod ang City Engineer's Office kag Market Supervisor ang nagapadayon nga renovation sa among merkado. Suno kay Pinida, ang mga yara sa fish kag vegetable sections ay natala ng isaylo subong nga bulan sa Daniel Ramos kag Burgos Streets. May temporary stalls man nga gintukod sa pagasayluhan sa mga market vendors. Sa naibaluan, may tig 50 milyones pesos nga pondo nga ginpain ng gobyerno nasyonal para sa rehabilitasyon sa Burgos Market, Central Market kag Libertad Market. Sa dugang pa nga balita lokal, nakabaton sang dugang nga 4 ka mga bulutuan ng opisina ni Councilor Renesito Novero nga nag-apply sa pagpaligayon sang face-to-face classes. Sa pinakaulihing nga record, nagdugang apply ang Paglaom National High School, Angela Gonzaga National High School, Emiliano Lizares National High School, kag Corazon Montelibano Elementary School. Bangod sini yaranas tanan sa 14 ka mga buluthuan ang luyag nga magbalik sa in-person classes. Ginpahag ni Councilor Renesito Novero ang chairman sang Committee on Education na ini nga dugang nga mga bulutuan ang ginendorso na sa Bacolod Emergency Operations Center kag pwede na makapreparar ang mga bulutuan na. Ginpahag sang konsehal nga ginatugutan naman ang mga bulutuan sa pagpatigayon sang face-to-face graduation sa idalom sang Alert Level 1 pero dapat mangin mahinalungon sa gihapon. Sa katapusan nga balita lokal, padayon nga magapangalagad sa Bacolod Emergency Operations Center kon EOC sa Bacolod EOC Executive Director Ang kag Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis. Inisapya nga nag-umpisa na ang lokal nga kampanya sa diin sa Ang kag Surongon ang parehong nagapapili konsehal sa idalom sang Grupo Progreso. Ginpahayag ni Ang, ginpangabay sila ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga magpabilin kag i-supervise ang EOC kasunod nga ila
na familiarize ang proseso kag sila man ang ginapamakutan sa mga cluster heads. Tinaliktan nga si Mana ginpahayag nila diya nga business as usual sa EOC. Bangod nakahibalo na si Ang kag surungon sa pag-address sa mga issue sa pandemya. Sa karon ginpahayag ni Ang nga nakatutok ang EOC sa pediatric vaccination matapos nga narabot na sa syudad ang target nga pagbakuna sa mga nagaedad 18 anyos pasaka. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 22 sa Action Radio Philippine Standard Time. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, malaki pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Philippine Standard Time lasay sa 32 kagkaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Hindi magpatigayon sang one-on-one debate ang Commission on Elections kon COMELEC. Ginpahayag ni COMELEC Commissioner George Garcia ang nga format ang hindi pata sa iba nga kandidato bangod posible hindi matagan sang parehas nga oras kag tsansang nga makapalayag sang ila plataporma. Suno kay Garcia nagapabili ng COMELEC na impartial kag neutral ilabi na sa eleksyon na. Ginpahayag sang commissioner nga tanang nga kandidato ang nagakaangay nga matagan sang tsansa nga makapathag sa mga issue. Kung madumduman si presidential candidate Senator Manny Pacquiao ang nagpabutyag nga magpatigan sang one-on-one na debate. Ginhangkat ni Pacquiao si Ferdinand Marcos Jr. nga magdebate tapos nga wala ini nagtambong sa COMELEC sponsored presidential debate nagligad nga Marso 19. Ginbulgar sa Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA nga top choice na sa karon ang marijuana sa mga drug users sa Pilipinas. Sa statement, ginpahayag ni PDEA Director General General Secretary Wilkins Villanueva nga dominante sa karon ang marijuana kag dalapawan sini ang shabu nga sa kalawigon nangin top choice sa mga drug users. Suno kay Villanueva ang iya pahayag angot sa marijuana ang ginbase sa kadamuon sang ila nagkumpiskar sang 2021 kag sa survey results ng Dangerous Drugs Board sa tong 2019. Ginklaro naman ni Villanueva nga sa piyak nga hindi na nagapanguna ang shabu, nagapabilin nga ginakonsiderar ini nga top drug of concern tungod sa epekto sini sa utok kag kabuhi sa mga nagausar, subong dako nga maganar sa mga drug players. Ginapangabay sang grupo nga kontra daya si Senator Amy Marcos nga mag-resign bilang pamuno sang Senate Committee on Electoral Reforms kasunod sing alegasyon nga may serious security breach sa election system provider nga Smartmatic. Ginpahayag ni kontra daya convener Danilo Araw nga ila pangabay ang bangod man sa delikadesa kag ikaduwamong conflict of interest. Sa nabluan nga ang utod ni Senator Amy nga si anay Senator Ferdinand Marcos Jr. ang nagapapili man sa pagka-presidente sa Mayo nga election. Ginpahayag ni Araw nga si Senator Amy ang nakitaan man sa pila ka mga videos nga nagapakamalaot kay Vice President Leni Robredo nga kasumpong sang iya nga utod. Kung madumduman una ang ginpahayag na Attorney Christopher Louie Ocampo sang Smartmatic nga dapat i-verify una ang mga pahayag nga may security breach nga natabo bangod ini ang nagapabilin nga espekulasyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time alas 6:34, handom ni Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso nga malimitahan ang importasyon sang agricultural products nga makakumpit sa ginaproduce sang local farmers. Ginigmo ni Dumagoso ang anunsyo sa town hall meeting sa Barangay Sibol sa Diin. Ang Aksyon Demokratiko team ang nakigdialogo sa 2,000 ka mga manugtanom sang utan kag miyembro sang transport sector bilang parte sang ila listening tour. Promisa man sang Aksyon Demokratiko Standard Bearer nga kung matagan sang tsansa hindi na sinipagtugutan nga ang mga smugglers sang utan sa Pilipinas. Kadismaya naman ni Dumagoso ang nahimo sa mga manugtanom sang utan nga napilitan na lamang nga padunuton ang ilang mga produkto ikumparar nga ibaligya sa barato nga presyo. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time na 6:35. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Marso 28, 2022. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag Action Day la Salazar, mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!